Ang pagpati sang kadamaan ngang kalibutan nagtuhaw sa mga binilyon-minilyon ka mga tuig. Apang aton tunaan karon nga ang Biblia naghambal nga gintugal lang ini sang Ginoo sa anom kadlaw kag sa kabito magpahuway siya. Kabay nga ang Dios magaupod sa aton nga pagtuon sini. Ang pagtuon subong ang semanal nga pagtalakay, pag-review o kon pagbusisi aton pagpanghina sa aton leksyon sa eskwela sa Batika kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department diri sa Central Philippine Adventist College Church sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa siningat iyon, ako nagapasalamat. Siya bag-o lang gid upod naton for the first time. Ang akon nga upod aton nga graduate diri sa Central Philippine Adventist College sa School of Theology. Kag subong siya ang values teacher sang aton Academy Department diri sa CPAC. Kag siya man ang aton religious coordinator sang aton church sa Academy diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir Julius Alonsabi. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag salamat sa paghatag sa akon sang imbitasyon nga manging kaupod sa sini nga programa. Madamo man nga salamat sa mga kauturan namon nga nagapadayon sa paghatag. Yes. Kag Sir Julius, salamat gid sa imo nga pagbaton sini nga invitasyon. I am really excited kay kabalo ko nga bisan sa imo pagkabatan-on damo kagyapon sang ma-share sa aton nga leksyon labi na gid sa aton leksyon sa balaan nga kasulatan. So that's why wala gid ko nagtagudili sa pag-imbitar sa imo kay kabalo ko nga may ma-share ka sa aton mga kauturan. So salamat gid sa imo nga pag-upod. Apang Sir Julius, hindi pa naton padayon ang aton nga pagtuon ari na kita sa election 9 para sa Mayo 22 tubtob Mayo 30. Ako nanay tamyawon ining aton mga kauturan. Akon ginatamyaw dira ang mga Ilagayson family sa Ilog, kabataan kag mga umagad ni Brother Georgie Ilagayson. Akon man ginatamyaw si Sir Limuel Colimbo, si Sir Brother Maing Colimbo dira sa Kabangkalan, si Pastor Rudy Arcon and Mrs. Sopimia Arcon dira man sa Kabangkalan, si Pastor Inilim Asuncion ang ilang district pastor sa Kabangkalan District. Akon man ginatamyaw ang aton mga kauturan dira sa San Jose Antique. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa inyo. Akon man ginatamyaw ang aton mga kauturan dira sa Pandan, labi na sa Hinalinan Academy, ang mga Orcahada family, ang mga Monte Preyo family dira sa Dumangas. Akon man ginatamyaw si Brother Henry Montaño dira sa Libertad Antique. Kag akon ginapasalamatan ang aton mga administrators diri sa CPAC nga ginapanguluan ni Ma'am Miriam Rizardo, Dr. Miriam Rizardo, si Dr. Steve Dilarama, si Mrs. Marjorie Gabat, si Pastor Ilden Toledo. Kag akon man ginapasalamatan ini ang aton mga kauturan sa luyos ang kamera, si Sir Cesar Cosi, si Sir Roel Largado, Sir Rodel Vargas, Engineer Frederick Linatan, kag si Sir Elbirey Tapaya. Ang mga kauturan, hindi ka mamalimot, malipat, aragyapon kita sa Radyo Bandera kada alas 9, tubtob alas 9:40 sa Biyernes sang gabi. Kag sa Hope Radio sa General Santos, Southern Mindanao,
mabatian kita kada kagahon sang Sabado. Kabay pa nga ang Dios magaupod sa aton nga pagtuon. Okay, Sir Julio, sa hindi pa kita magbasa sa aton nga sadsaran nga teksto, akon ikaw pangabayon sa pagduko sa aton mga ulo. Mga muyo kita mga kauturan. Mga muyo kita. Balaan namon nga Dios, salamat sa sini nga kay gayunan nga kami makatuon sang imo bilidhon nga mga pulong. Amon Ginoo ginaagda ang imo balaan nga espiritu nga magaupod sa amon hagud nga amon mahangpan singsibo ang ini nga leksyon. Ini among ginapangamuyo sa matamis nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat Sir Julio sa imo matahom nga pangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Salmo 19 versikulo 1 nga nagasiling sa hiligaynon, ang mga langit nagapahayag sang himaya sang Dios, kag ang kahawaan nagapakita sang binuhatan sang iya mga kamot. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga sadsaran nga teksto. Sir Julius, ari na kita sa leksyon 9, Creation, Genesis as Foundation, Part 2. Sa nagligan nga simana, ato natun-an ang creation sa Genesis, labi na ang Genesis chapter 1 and 2. Ti ato na dugangan karon sa pagprueba nga ang creation o kung ang pagpanuga matuod. Okay. Kag sa sini nga simana aton tunaan ang mga extra biblical sources. Kay sang ligan nga simana napuriba naton nga ang kalibutan gintuga sa Ginoo sa anong kaadlaw pinagi sa Biblia mismo. Karon niya nga simana aton tunan ang mga pamatuod sa gwa sang Biblia. Sa English ginatawag nga extra biblical source. Kag aton mantunan ang iban pagid labi na ang Darwinian theory. Ang teorya ni Darwin, ni Charles Darwin about evolution. Sir Julius, pwede mo matagaan si gamay nga ideya mga kauturan, ano ini ang evolution, kag ano ini ang konsepto nga ginhatag, ginpalabas o ginpagwa ni Darwin, Charles Darwin. Mga kauturan, no, kang una nga panahon, Pastor, ang mga scientists, kaangay sa ila ni Galileo Galilei, madamo pagid nga mga may nalamon nga mga scientists, ini sila kang una, wala sila nagakontradict sa Bible. Well, in fact, si Galileo Galilei, isa ka scientist nga kung sa diin siya gindakop bangod sa iya pagpati nanungod sa Dios. Okay. Bangod that time ang Iglesia Katolika amo ang may gahom sa paghatag sang interpretasyon sa Biblia. Yes. Kag ini nga evolution nag-abot lang kang 19th century nga kung sa diin sa ngalan nga si Charles Darwin, kilala naton bilang bantugan nga scientist nga nagatudlo nga ang tawo wala gintugas ang Ginoo kundi nagtuhaw kita. We Yep. have this Big Bang theory Yeah. and the origin of species, Pastor. Yes. Nga may ara gani nga nagasiling nga kita naggikan halin sa amo, o sa simple nga mga cells kag sa di madugay sa binilyon nga mga tinuig nangin tawo kita. Yes, salamat na Sir Julius. Mga kauturan, may gamay nga kinaraya si Sir Julius kay taga-antike ni siya. But anyway, Ilonggo gyapon kag aton gyapon maintindihan. And Sir Julius, thank you very much sinang imo nga punto. Okay, nga inang origin of the species nga amo si ang author sina ang naka-invento sina si Charles Darwin about evolution kag makasusubo nga butang nga amo ni ang ginatudlo sa mga aton mga maestra mga textbook ara sa labi na sa elementary sa high school nagasulod ina nga mga pagtudlo. Tama, Pastor. Nga ang tawo na nagtuhaw sa mga binilyon ka mga tuig. Kag sa imo ginhambal kay na nga halin gani kita sa amo. Kag ang amo naghalin na sa tungaw. Kag Big Bang theory nga ang Big Bang theory nga daw may naglupok nga something ara sa kahawaan kag naglalapta kag dra nagsugod ang tawo nga nagguwa. Okay. Mayara pagid Sir Julius nga pangunaw na nga
Okay, sa hindi pa kita magpadayon, ang theory ni Darwin nga contradict supak sa creation nga ang tao nagtuhaw sa mga binilyon ka mga tuig. Halin sa tungaw, ang tungaw nagdako natapos ang bilyon ka tuig nahimo siya nga paka, ang paka nahimo amo nautod ang ikog amo kita sinasubong. Gani kung ato ni patihan Sir Julius ini nga klase sang teorya. One day sa pila ka adlaw basi may pakpak na kita. Okay? Kag basi bala ang aton itsura hindi na pareho na sa makita sa TV nga ang mga dulonggan tama nakalagpad. So porton kay ti gaibol mo nagadugang may mautod may madugang ti kon aton na basihan basi bila pila kadlaw aton kabataan may pakpak na aton mga kapuhan may amuna kay kon aton patihan ang evolution but wala kita gapati na because we believe on creation theory. Yes, Tama, ano Pastor. pang madugang mo, Sir Joel? Pastor, sa panahon naton subong ang mga tawo mangin mainalamon. Kag sa aton nga leksyon, nahanungod sa pagpanuga, ini siya nagatudlo sa aton nanungod sa aton manunuga. Bangod kay sa kaalam sang tawo, ila pinsa Ginoo naman sila. Yeah, oo. Kag imbis nga maghatag sila sang himaya sa pagsimba sa Dios, mas ila ginadayaw ang ila kagalingon bangod sa ila nga kaalam. Yes, okay. Ari kita, Pastor Sir Julio, sa Sunday and eventually Monday, ang pagpati sa mga katauhan, sa unang nga mga kapanahunan, nga ang kalibutan, flat. Okay? Kag siguro, ilaman anakwan nga sa Biblia, nga ang Biblia naghambal about sang norte, sang este, sang sur, kag sang weste. Ti, sa ilang nga konsepto nga ang kalibutan flat. So in other words, kung flat ina, sa pag-abot mo sa punta, there isn't din si mahulog ka kung hindi ka na makita. Pero later on, na-discoveryan nga ang kalibutan, tipulon gali. So, ano, Sir Julius, ang aton mapuribahan na makaprove kita o kung makasuportar kita, nga indeed ang kalibutan is round. Pastor, balik kita dito sa four corners. Yes, Bangod yes. kay madamo nga mga mainalamon sa Biblia. Nagasiling nga bisan ang Biblia nagatudlo nga may ara apat ka corners. Well, Oo. in fact, na state ina pastor dira sa Bugna Mm. City. Kag aton mabasa dira nga ang Bugna nagatudlo sang apat ka anghel nga nagkontrol sang four winds. Oo. And di-emphasize nga amo ni siya ang duta naton is really flat. Mm. Pero mga kauturan ang Bugna isa ka prophetic book. Mm. Kag hindi naton ini siya mainterpretar as literal. Literal. Very good, yes. Oo. Kag mahambal gani diri sa Biblia nga this is just a figurative language Mhm. or symbolical one. Mhm. Kaangay lamang sa ginhambal sang Ginoo sa Mateo 15:19, Mm. for out of the heart proceed evil thoughts, Mm. murders, adulteries, fornications, theft, false witness, and so on. So wala siya nagaistorya, pastor, sang literal, Literal. nga tagipusoon, Yeah. kundi it's a figurative language nga nagat-point sa moral sang isa ka tawo. Yeah. Oo. Kag di ang maaprubahan ina subong nga mga panahon nga mga sang sinsya subong Sir Julius nga indeed ang kalibutan may apat ka corners but not necessarily nga flat ang duta kag Tama, ang Pastor. tubig. Okay. But tungod sa pagka-round then pwede gyapon nimo ma-designate ang north, ang south, ang east and west. But that does not mean nga ina siya flat kundi as round, no. Kag ti ginaprubahan man na sa Job 26 verses 7 and 8 nga indeed ginbitay ang kalibutan. Ti hindi Gibitay. man nimo mabitay ang flat. Nga nagahang kag nagatiyog dira sa kalibutan. So mismo ina ang punto dira nga sala lang ang interpretasyon sa mga una nga mga katawhan. Tama, Pastor. Yes. Okay. So ara dira and then ari pa kita Sir Julio sa aton nga Monday nga leksyon. Ano ang contribution sining mga ancient literature? Oo. Paano nga ang agin quote ini kagin hatag ini sa aton nga leksyon?
Ano ang aton matun-an sini sa ila? Suno sa kasaysayan, Pastor. Okay. May ara nga mainalamon nga researcher. Mm. Ang ngalan niya si George Smith. Mm. Kag isa sa ka researcher sa British Museum. Okay. Kag discover siya, Pastor, sang isa ka tablet. Okay. Okay, sa panahon pa sa Babylonian era. Mm. Nga kung sa diin dito nasulat ang record sang mga nakasurvive sa flood. Flood. Oh. Kag amo man dito, nasulat man dito ang kabuhi nga walay katapusan. Mhm. Kag iyadto naghatag sang maayong Pamatuod. pamatuod na nungod sa flood, Yeah, sa record records. sang flood. Yes. Kag madamo nga mga news kag minalamon ang nakahatag sang atensyon sa pagpati na nungod sa creation. Kanami sa mga punto nga ang nadiskubrihan dito ni George Smith sa British Museum about nga may flood, nga there is really flood na bisan ti hindi gid man sakto gid nga Cebu ang ilang diskubrihan, pero on the idea that there was flood. Okay, may diri man aton man din, may isa man din nga gin-quote ang aton leksyon, ang isa ka archaeologist nga wala gini na misyonar iyang ngalan, nga dito sa Egypt, ancient Egypt, kundi sa ancient Egypt may mga pyramids, may ano pa na may mga sphinx. So one of the discoveries dito, ini ang discovery sang Atrahasis. May nadiscoveryan sila nga indeed may nagtuga. May god, may pagan god nga ginatawag si Atrahasis, nga nagtugas siya sang kalibutan. Pero ang pagtugas niya sang kalibutan, hindi nga siya nga Diyos amo ang nagtuga. Kundi ang nagtuga ang mga katawan nga iyang nga mga sakop, kag siya yung nagatanaw lang o kung nagpahuway siya. Kag ang iyang nga mga katawhan amo ang nagbulig tuga sang kalibutan. So, hindi na, that is a pagan concept. Okay, nga na-discoveryan dito sa isa ka tablets dito sa may Egypt sa ilang pagpangukay dito. Ang punto diri nga nagasibo-sibo siya sa creation theory sang Biblia. May dugang pa kada, Sir Julius. Diri bala, Pastor, nagasiling sila nga base kung ginbaro lang naton ang idea Iya, kanami sa sang punto. And that's correct. creation halin dito sa mga ancient literatures. Oo. Kag akon ihambal diri makauturan sa inyo no nga may ara gid nga kinalain ang creation nga ginatudlo sa nakita naton diri sa sinulatan ni Atrahasis. Kaangay, Pastor, nga bago sila nagtugas ang isa ka tawo, may kinahanglan anay sila magpatay sang isa ka minor gods nila. Kag ang iya dugo amo to ang ginmixla sa lunang. Kag nagtugas ang 7 ka babayi kag 7 ka lalaki. Pero kung tuluko naton ang Biblia, Pastor, wala sang ginatawag nga violence, okay? Oo. Nga wala sang ginpatay ang Ginoo kundi gintuga niya tanan kumpleto. Kag sa katapusan, espesyal ang pagtuga sa tao. Oo. Kay gintugas ang tao sa dagway sang iya manunuga. Amen. Nato na nato ng saligan. So, even though, Sir Julius, wala kita kapati sini, pero nga ang gin-quote nini sa aton nga leksyon, nga arin ni sa aton leksyon, kay nagapamatuod lang ini nga indeed there was creation. Tama, Nga may ara nga pagpanuga. Galing ti ang ilay nga konsepto nga amo na ang pagpanuga sang una. So, na may ara nga kanggid-anggid. Even though nga ang the type, the way sang creation is not exactly what the Bible is telling us. Pero ang kanami sini kay nagasuporta ini nga ang mga tao nga wala na kahibalo sang Biblia, wala nakabasa sa Biblia, sang una pa nga wala pang Biblia, ara na ginsulat nila. So, ang mga tao sa una nga hindi Kristiyanon, ang mga pagano sa ina nagapati nga there is creation. Amen. Yes. Okay, Sir Julius, may ara nga bag-on na diskubrihan man ini ang ancient Near Eastern myth. Ano imo sini na nahibalaan, Sir Julius? Suno sining
kasaysayan, pastor, ang Near Eastern myth. Amo ini ang pagpati nga ang Dios, ang ilang Diyos-Diyusan, the gods and goddesses sa Egypt. Okay. Bago sila nagtuga sang mga butang sa kalibutan, suno sa sinanga istorya, pastor, ang mga Ginoo nila nagpahuway bangod sa hard labor. Nakapoy sila. Kag bangod sini, ang tawo amo ang nagpadayon sa ilang obra. Obra. Kag ang pinaka manubo o pinakalis nila nga gods dito, ilagin slain, kag ginmixla dito sa Sa duta. duta, kag Sa- nagtugas ang tao. So, ang punto diri, pastor, amo ni nga, ang Ginoo nila yan, nakapoy. Kag ang tao, nangin kabahin sa pag-obra. Whereas, sa Ang praise. pagtuga sa creation sa Biblia, ang Ginoo naton wala nakapoy. Yes, Kag kanami. ang tao, siya amo ang pinakakatapusan, kag siya amo ang pinaka-espesyal nga tinuga sang Dios. Yes, and that's correct. Kanami sina Julius ang imo nga punto. Okay. Ari kita sa Wednesday, creation and time. Okay. Hindi naton mapasikway kag mapaiway ang ang time o kun ang panahon. Nan. Nga ang agin dalani sa aton nga leksyon kay ang mga ngalan. Okay? Kag ang mga sumulunod, ang mga henerasyon nga nagsunod, nga nagapurayba nga indeed there was creation. Okay? Ano imo madugang ni Sir Julius? Importante gid, pastor, no, nga masulat sa Biblia ang genealogy, ang ginhalina naton. Okay. Bangod kay tanan yadto nga henerasyon, naga-point dito sa pinakatatay nila nga mo si Adan. Si Adan. Kag kuma may balan sang katawhan ang aton nga root, ang aton ginhalinan, ila matalupangdan kag makilala nga may Dios nga nagtuga sang katawhan. Subong man, pastor, nga ang mga katawhan subong suno sining pagtuon sa genealogy, sa kasaysayan, sa maragtas sang kalibutan, suno sa Biblia, nakabulig ini sa mga scholars paano nila may balaan kung ano ka lawig na ang tuig sang aton nga kalibutan. Yes, and that's very nice, Sir Julius. Amen sina. Nga pinaagi sini ang akon nga punto nga nakuha sa imo. Nga pinaagi sining genealogy o kon ang mga kasaysayan sa mga katawhan sa una. Aton matrace, aton mabalik kung ano kadugay kag kung ano nakagulang ang kalibutan. Ikumpara mo sa mga theory ni evolution o ni Charles Darwin nga hindi mo matrace kung ano gid kadugay ang kalibutan. Pinagi lang sa carbon dating nga ilang nga ginahimo, but that is not even exactly correct. Nga maprubahan naton nga correct gina siya. So daw panghuna-huna lang millions and billions of years. But the Bible is telling us that indeed Adam was created and then Adam bigat this one ang anak si Adan sa amo ni kay nagabot ang mga pila ka mga tuig 900 ka matuig si Adan ang anak naman, si Seth ng anak naman nagabot ang mga 900 ka tuig, 800 ka tuig kag nanganak ini nanganak ini kag may mga pizza gid ya nga ginbutang not Tama, exactly exact nga ano nga adlaw kag ano nga tuig, but at least ang Biblia nagasiling nga sa pagka edad ni amo ni sa edad niya nga 500 ng anak siya sang amo ni nga anak ang ngalan si amo ni kag ini nga anak nag-edad naman sang 300 ka mga tuig kag nanganak naman siya. So ina wala bugto nga pag-trace ina Sakto, pastor. kag kung imo meticulously kung imo ginaid iron makaabot gid ikaw didto nga ang kalibutan was created sa 4,000 years sa wala pa si Kristo kay ti ang genealogy nag-abot sa kay Kristo mo. So kung imo ginaid iron, you will exactly arrive sa 4,000 years nga ang kalibutan na natuga, and then nag-abot si Kristo, and then from Christ ara naman ang aton nga mga ED kag BC sa kalendaryo ti after Domini Anno Domini, after Christ, the death of Christ, we are now
2020. Amen. So, yeah. Ano pa gini mo madugang da, Sir Julius? So far, Pastor, amo ini siya ang nagabulig sa aton nga kita nga mga katawhan nga gintugas ang Ginoo nagapanumdum ining genealogy naton Yep. sa aton nga manunuga. Mm. Hagod nga indi kita malipat sa Yeah. aton nga maluluwas. And that's correct, Pastor. Sa aton gani subong niya, akon gani, kung ano, itrison ko ang akon genealogy bisa tumado nga pamilya. Daw hindi ko makatrace kung pila nakatuig kag si lulo sa tingay-tingay lulo ko. But what is good with the Bible is that this history is being preserved. Amen. And then, amo lang na ang kanami nga ti nagapriba gid nga indeed ang Ginoo nagatamod, nagabantay, nagatabon sang pagpreserba sang iya nga pulong. Kay ti iya ni pulong, Sir Julius mo. And that's correct. So, ari kita sa last naton nga punto sa creation in Scripture. Ano diri, Sir Julius, may mga teksto kita di. Can you cite some text nga nagasuportar nga indeed ang creation ara mabasa sa bala nga kasulatan? Yes, Pastor, may diri makita naton mga kauturan no nga halin dito sa Genesis tubtub sa bugna. Nagapakita ini sa pagpanugas ang Ginoo. Kaangay lamang sa sinulatan ni Mateo Yep. sa kapitulo 19, 4. Kaya hambal sa in English, Pastor, Yes. nga, have you not read that one who made them at the beginning made them male and female? Kaya kung imo man basahon, Pastor, dira sa ikaduhang Korinto 4:6, for it is the God who said, let light shine out of darkness. So, nagapakita sa aton sang pagtuga sang Ginoo sa tanan diri sa kalibutan. Yes. Sa pagtuga niya sang tawo, kag sa tanan nga anong ang aton makit-an subong. Yeah. And that's correct, Sir Julius, na ti kadamo sang teksto diri all these texts are supporting that indeed there was creation. Kag ang pagtuga lalaki kag babae. Yeah. Kag ti sa mga baba ni Jesus makita mo na nimo. Kay bisan gani sa may John 1 chapter 1 verses 1 up to verses 4 or more nga in the beginning God was the word and the word was God and the word became flesh and dwelt among men. Ti wala sini sa makarepute, Sir Julius. No, nga sa pagtuga ara ang Ginoo. Kag si Pablo mismo sa imo ginbasa kay na sa ikaduhang Korinto nga wala bala kamo kibalo nga may natuga. Kag amo pa gina. Yes, ano pa gina imo madugang, Sir Julius? Diri bala, Pastor, sa panahon nga si Pablo nagatubang sa mga katawan sa Athens, kabalo kita mga kauturan nga dito sa panahon nila sa Athens, madamo sang mainalamon dito. Yes. Oo. And I believe may mga scientists man sa ilang Yeah. kapanahunan. Kag nagsiling siya diri sa Acts 17:24, Pastor. Yeah, go The ahead. God who made the world and all things in it, since He is Lord of heaven and earth, does not dwell in temples made with hands. Mangod kay kaisa ang ini nga mga katawhan nagasimba dito sa mga dlagko kag mga bantugan nga mga iglesia. Apang ang Dios nga atong ginasimba gagmay man o hindi, ang importante matuod nga Dios ang atong ginasimba. Yes, kanami. Ang background sa Sir Julius, ato man nagyan sang ligad ng mga sinimana, nga si Pablo sang dito siya sa Athens, na di parahan niya nga ang mga katawhan dito nagapati sa mga damo nga mga Dios. And then, agyan niya tong isa ka caption sa isa ka Dios, to the unknown God. Kagamo na ang ginhimo ni Paul nga daw reference point niya to speak about that there is really God. The God who really created. He is not unknown. Hindi naton ibalaan, kundi He is unknown God. Mahibalaan naton siya. Kagamo na siya ang nagtuga sining aton kalibutan. Yes. Why nakita panahon, Sir Julius? Last word nimo sa aton nga bilog nga leksyon. Mga kauturan, ang Biblia ara gid ang tanan nga sabat sa aton mga palamangkutanon. Yeah. Busa nga hindi kita magduha-duha sa sining nga mga sinulatan, kagabay nga sa padayon naton sa pagbasa sa sining mga pulong, magahatag ini sa aton sing pag-on nga pundasyon
ilabi na gid samtang kita nagahulat sa malapit nga pagbalik sa aton nga Ginoo. Sa amen, salamat. Mga kauturan, ang Biblia nagahambal, nagapapag-on sang iya kaugalingon, nga indeed may creation, kag may Dios nga manunuga. Ang aton nga leksyon sa sini nga semana, aton gintandog ang mga extra biblical, ang mga suporta guwa sa Biblia nga ila na diskubrihan sa mga pagano, sa mga ancient nga mga writings, nga indeed naghambal sila about creation, nga may Dios, may adlaw, so forth and on. So initanan nga mga extra biblical sources nagasuportar sang ginpamatuod mismo sang Biblia. Aton ni ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo sa sinigin nga tiyon, Ginoo, salamat gid sa pag-upod nimo sa amon ni Sir Julius Alonsabi. Kabay pa, Ginoo, nga ang amon na share sa mga kauturan bisan indi gid ang tanan, pero kami nagapati nga ikaw nagapahatag sa amon sang mga importante nga mga practical nga mga leksyon nga makahatag sa amon sing pagpakamayo sa sining nga semana. Salamat gid nga ikaw nagupod sa amon pagleksyon, amon pagtuon sa leksyon, kagang balaan nga Espiritu, amo ang nagdiyon sang amon mga panghuna-una, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen.